Department of Social Welfare and Development nagpaathag nga wala sang poder ang mga local chief executives nga buhinan ang kwarta nga mabaton sa mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program. Si John Sala nakatutok. Santo sa Bayanihan to Heal as One Act ang makapasar sa validation sang Social Amelioration Program ang makabaton sang 5,000 to 8,000 pesos. Depende sa naaprubahan nga minimum wage ang Regional Wage Board. Dili sa Western Visayas makabaton ang mga kwalipikado sang 6,000. Hindi pwede nga taasan o kon buhinan. Pero sa banwa sang maasin ginareklamo ang LGU kay ginabuhinan sang 1,000 ang tag sa kabenepisyaryo nga luyag mag-donate para sa mga wala madala sa Social Amelioration Program. Suno sa tagreklamo ginapapirma sang waiver ang mga luyag maghatag sang 1,000. Apang suno sa DSWD, klaro ini nga paglapas sa Bayanihan to Heal as One Act. Sang ato naging sulat ang ini nga guideline o base sa law, ginbutang gid naton specific kung pila ang amount nga mabaton sang kada pamilya kag diri sa Western Visayas 6,000 pesos. Dugang pa ni Peña Flor nga inkaso nga ginabuhinan ang financial assistance nga ginahatag sa ila sarang sila nga magreklamo sa DILG o kon DSWD. Maluwas sa paglapas sa Bayanihan to Heal as One Act sarang man mapasakaan sang dugang nga kasong mga opisyal sang LGU nga nagabuhin sa dapat mabaton sa tag sa ka-beneficiary. Kung ang ini nga amount may aggregate amount siya be for example nga 50 million, abalaan man naton nga that can be tantamount to plunders. Ginatinguan pa sa One Western Visayas nga makuhaan sang bahin si Mayor Francis Amboy sang maasin apang wala ini nagasabat sa mga mensahe nga ginapadala sang news team. Wala naman sang komento na tuhoy diri si Governor Arthur Defensor Jr. Pag-aimbestigaran naman sa Department of the Interior and Local Government si Mayor Francis Amboy sang maasin na tuhoy sa reklamo batok sa ila. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.